Ang Biblia nagasiling, wala pa nakita sang mata, wala pa nadunggan sang dalunggan, kag wala pa na panghuna-huna sang huna-huna. Ang ginaandam sang Ginoo sa iya mga katawan nga nagahigugma sa iya. 1 Corinthians 2 verse 9. Ang pagtuon subong, semanal nga pag-usisa, pag-review, pagtuon, pagtalakay, sa atong leksyon sa eskwela sa Batika, kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department, sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ang isa ka Ilonggo Hiligaynon nga version sa pagtuon sa atong Sabbath School lesson kada simana. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong host sining aton programa mga kauturan. Kay sa sining itiyon, ari may duwa ako ka mga gwapa na kon nga mga church mate diri sa CPAC, mga kauturan, ara gid sa ila may manami gid sila nga ipaga-contribute sa aton karon. Ari na kita sa lesson 14. Ang akong una pakilala sa inyo, si Ma'am Early Grace Rosarial Octavio. Siya ang aton treasurer diri sa CPAC. Isa man siya sa aton mga professors diri sa aton nga School of Business and Accountancy diri sa CPAC. Ma'am Early, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw sa aton nga mga kauturan, nga padayon nga nagapamati sa aton nga simanal nga pagtuon. Kag mga pastor, akon ginatamyaw ang aton mga kauturan dira sa Mabini SDA Church. Yes. Party na sa sang Valladolid, panglapit na sa Cruising Pulupandan. Damo, gida pastor ang nagapamati sa aton. Yes. Especially sila Brother Rick Mendoza, kagang iban tada nga mga kauturan. Subong na pastor, may isa tada ka tagpalamati nga wala sa bala ka-graduate ng elementary, amo na hindi sa kabalo magbasa. So, pero may gisa pamati sa Radyo Bandera, pastor. Si Nanay Aida, ginatamyaw man namon nay. Salamat gid sa pagkamati sa aton nga leksyon. Amen. Yan, that's correct. Yes. Ay kadwan hakon nga pakilala sa inyo, mga kauturan. Isa siya sa aton man mga professors diri sa School of Business and Accountancy. Originally halin mga kauturan sa Marbel City, Coronadal, South Cotabato. Ari siya si subong diri kay diri siya nagatudlo. Wala sang iban si Ma'am Sila Joy Diaz sa Mihon, ma'am. Mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor. Kag mayong adlaw sa tanan naton nga tagpalamati. Yes. Mga kauturan, ining akong duha ka mga upod nga mga maanyag nga mga babae, mga CPAs ni sila, mga kauturan. Das, hindi lang kay business ang lalabalan, they know their Bibles, they know the teachings of God's true church. Yes, sa hindi pa magbasa si Ma'am Early sa aton sarang na teksto, ako nanay pasalamatan ining aton nga mga sponsors nga kung wala sila, wala gid kita mga kauturan sing madahimo nga dako sa sining bulwaton. Ang mag-asawa nga Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Mark and Meryl Mendoza, Johan and Myla Susana, John and Goldie Lucia, Jolegi Jr., ang mga maguluto, Gina Pedro Ilumer, and then Sir Alex Pedro, ang mga magulutod, Marlene Aneli and Jamie Trinio. Kag may bago kita nga sponsors mga kauturan, si Sir Ido Jurin Van Dest, kag si Mami Don Hinugaling Chico Dira sa Youth Reach, Netherlands. Kabay pang ang Diyos. Magapakamayo sa inyo. Kag akong tamyawon, si Ma'am Pearly Garcia Padronia, si Sir Giovanni Padronia, kay si Sir Carby Padronia. God bless all of you today. Ma'am Early ang atong. Ay ma'am, mga moyo. Kita anay gali mga kauturan. Maluluyon kay langit no namon nga amay.
Iyari kami nagapasalamat sa imo. Buligi kami nga amon gid ma hangpan kag amon ma pangalipayan ang pag-review sining leksyon karon nga adlaw sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ang aton nga verse para sa sininga semana makita sa Bugna kapitulo 21 bersikulo 5 ini nagasiling kag ang nagalingkod sa trono nagsiling yari karon ginabag-o ko ang tanan nga butang nagsiling man siya isulat ini kay ining mga pulong masaligan kag matuod. Amen. Ma'am Joy and Ma'am Erling, Christianity is a religion of hope. Amen. Kung wala paglaong, kung wala kita ginatanaw, Christianity is just nothing. It's just the same same with other religions. Kaya ibang nga religion niya, daw wala sila blas ang ginatanaw sa unahan. But kita ya, tungod sang saad, sang Ginoo, we are looking forward. Nga daw, pero may naghatag sa aton sing strength. Kagkadasig nga magtanaw sa unahan. Ma'am Joy, ano pag mo na diferan sa aton leksyon karon? Actually, kanami, gid sang aton lesson, no? Subong ang kalibutan, daw kadulaan na gid sang paglaom. Yeah. Pero ang aton lesson, nagahatag gid sang paglaom sa kada isa sa aton. Mm. And may share lang ko nga gamay nga experience, Pastor. Isang nag-missionary ko sa South Korea, may ako estudyante nga atheist siya. Ipamangkot niya ko, nga gapati ka nga may Ginoo. Kasi sila wala kapatid. Oo, wala sila gapati nga may Ginoo. Sabi ko sa iya, ti kayang Ginoo, gasabat sa akong mga pangamuyo. Kaalam sa'yo, Pastor, kay engineer na siya. Hambal niya, ti may pangamuyo ka man niya, wala na sabat. Hambal ko, may atak man. Nga hambal niya, base ang imo, ginahuna-huna nga sabat sa pangamuyo mo, natabuan lang. O nakabay sa akin, nakapanguna-una mo, base mo na bala. Pero nagambal ko sa iya nga, hambal ko, pero kabalo ka, hambal ko, kung may Ginoo gid man o wala, padayon ko nga mapati nga may Ginoo. Kay kung hindi ko maghuna-huna nga may Ginoo, waay na ko paglaom. So, amuning na nadumduman ko sa aton nga lesson, amuning ginapaabot naton nga paglaom. Ang saad sang Ginoo nga bag-uhon niya ang tanan nga butang kag maghatag sang bag-o nga paglaom, bag-o nga duta, kag bag-o nga Yes. langit sa aton tanan. And that's correct mga kutaran. By the way, ang atong leksyon is lesson 14. Talagsa lang ni ang lesson 14. Kaya you normally lesson 13 lang. But every 4 years, expect nga may lesson 14 kita. Yes, Ma'am Early, anong imo na diferan sining atong lesson karon nga semana? Mga kauturan, ining aton lesson, like what Pastor said, amuning pinakakatapusan naton nga semanal nga leksyon para sa sining nga tuig. Kag syempre, lapit na lang ang December 31, kag nalipay, kag excited kita nga New Year na. So kung ano man ang mga malain kung manhimo subong, basi sa next year, mas maayo nang akong mahimo. So excited ko for next year. Kag pagkabasa ko sang sining nga leksyon, ito mas exciting pag ginagili mga kauturan, kay bag-uho ng tanan. Yes. Meaning, wala na diya COVID-19, wala na kolera, wala na hinisaay, wala na pa indis-indis, wala na pag ginawayay. Do ka na, may maninga hope para sa aton tanan. Kag ang kanami, pag mga kauturan, ang ginabali mo sila, new heaven and new earth. Promisa niya sang Ginoo mga kauturan, nga matuman gid sa ulihin. Yes. So mga kauturan, kanami bala kay maabot ang panahon nga ang aton lugar bala daw hindi bala kasumo kay ti ko sa mayara mga tao nga kalaway na sa among lugar di way kami tubig di way kami suga diri nya sa iba niya kanami sa ila may magdagko ang mga building and we are looking forward nga tani makadto ko sa among nga mga lugar sa dagko ang mga syudad, but this is the promise nga ini tanan hindi lang para sa iban, para lang sa few kundi para sa aton tanan. And let's be excited mga kauturan to go and to have that kind of place where we will dwell with Christ throughout eternity. Sunday, a new heaven and a new earth. Ma'am, anong imo na diparahan day? Ang new heaven kag ang new earth, area, hindi ni siya matabo nga. Imagination ng wala nato. Magani. Nga they will be translated. May na-watch ko nga documentary, Pastor, about sa Buddhist nun. Ang journey niya, paano siya matranslate into eternal light. Kaysa ila galing nga belief ya. Kung maayo ang imo pag kinabuhi bala, matranslate ka into eternal light lang siya. Pero
hindi sila sure kung ano na nga mga pamaagi Nga. para paano mo na malabot. Pero kita nga nagatuon sang pulong sang Ginoo, nagsaad gid ang Biblia nga ang bag-o nga langit kag bag-o nga duta, physical gid niya. So kung baga may duta gid, may langit gid nga ihatag ang Ginoo sa Yes. aton. Mm. So hindi ni siya nga damgo-damgo lang, imagination lang, nga Oo. feeling mo ara ka to. Kagadwa-dwa pa ka. Amo gid ni ayan daw Amo na gid. bala. So it is a sure promise, it will surely come. Yes. Ang new heaven kag ang new earth. Kaya mo na ginsaad, Ma'am Merle, kag Ma'am Joy, ginsaad sa Ginoo nga, I will. Inang I will daw sigurado, gid bala. And then, ang Biblia, pag ginagambal nga, wala ka na ito mahunaunaan niya, nga, the best description na ito nga mahimo, sobra pa da, kung ano ang pinakanami, nga damgo mo, ginaunaw na mo, sobra pa gidaya ang kanami, sining new heavens and the new earth. Ma'am Merle. Sa sini naman nga adlaw, Pastor, hambal diri sa Book of Isaiah kuno, kung ang mga Israelinhon, kung they remained faithful kuno sa Ginoo, sa Gani. verse 17 to 25, mangin tinawo sila nga blessed sa Ginoo. Apang, kabalo naman kita sa istorya, nagakahulog sila at times sa pagpakasala. Kag diri naman, sa sunod naman nga mga verses, gin-open sang Ginoo sa tanan na gid nations, which includes the Jews and the Gentiles, even the Gentiles. So, meaning, may kaluwasan, ang muna, Pastor, may kaluwasan Yes. gidya, hindi lang para sa mga pinili, sa konsisintunan, kundi para sa tanan. Kag ang kanami diri sa siningan new heavens and new earth, describe diri sa aton leksyon, makaturon kanami, gidya kay may ara kuno sang tree of life, nga nagapamunga, kada pirmi, may ara man sang streams of water nga wala man nagauntat sa pagtubod, meaning in this new heaven and new earth nang life will prosper gidya. Wala sang kagutom. Wala. Maayo gid ang aton nga sitwasyon kay di ba ginhambal sa kanta pagani. Lumalabay lamang kita diri, we are pilgrims. Yes. Tagang aton nga balay digto gidya sa ginandam sang Ginoo para Yes. sa aton. Balikan ko, Ma'am Merle, kanami sa imong punto about, you mentioned about Israel. Nga ang saad sa Ginoo sa Israel, nga ang ilang nasyon niya would be the best nation throughout the world. Nga Dios should be proud. Galing kay damo sila sing mga palyar, damo sila sa mga kasakitan nga naantos because God allowed them. Kag di daw wala na balakanahan, daw wala na sang diferensya ang Jerusalem, ang Israel kumpara sa ibang nga nation. But ang saad sang Ginoo will really come true. Kay kung matinumanon lang Israel, they could have been even until now the best, the number one nation throughout the world. But the ini nga promises, what you have said, ginhatag na kadto gindala ang Gentiles kita, and this promise will come true one day. Ma'am, sila may kadugang pagid ka. Okay. So gusto ko lang ipamangkot man sa mga kauturan, tang pamangkot nga ara diriho. Nga abala kung kabudlay naton i-argue bala pastor sa mga hindi tumuluo hambang ko gani kagaina sa akong gi-share nga experience. Kabudlay i-presentar sa mga wala gapati nga may Ginoo ang new heaven kag ang new earth. Kay do ko, sure na daw fiction na lang bala kay lalo na sa movie ta subong makadto sila sa Mars, amo na bala. To kaamo na lang ng wait sang new heaven kag sa new earth. So sa aton ayhan nga mga tumuluo, paano bala naton ini dalon sa ilang nga kamatuoran nga may new heaven kag may new earth kaya may paglaom gid kita. Kaya karon niya mga young people, mga young generation karon, then na-influence lang bala sa mga sine bala nga may extraterrestrial, may nagalupad-lupad ra, okay, kano pagid nga mga dito sa babaw-babaw, ng mga Cloud9. Daw, ang concept sa mga bagong tubo, subong nga daw, amo lang na ang new amo na heaven. ang new heaven. Nga, daw may gamay lang nga diferensya sa aton subong. Kay tigalupad-lupad ka lang to, gamo ka lang na. But, mga kauturan, sobra pa daya. And then, sigurado ginaya because God promised it. Heaven in the Old Testament, God has promised already, I will make you behold, the time will come that I will make a new heaven and a new earth. Si Jesus amuman, I will go and prepare a place for you. Si John Revelator,
sa bugna mga kauturan, the same, kita yagid siya nga vision, the new heaven and the new earth. Nga hindi gid niya gani matotally describe how, what the beauty of that. Sa iya human nga description, hindi iya gid matutal 100% ma-describe. In the temple of God, Ma'am Erly, ikaw kung ano ini siya ang templo sang Ginoo sa new heavens and in the new earth. Ang original gid nga purpose, pastor, mga kauturan sang temple, di ba, is para nga maka-worship kita. Amo gani nga, amo man na di ang ating nga ginaobra subong. Pero tungod sa pag-abot sang sala, ang templo doon nahimo na nga para nga may salvation, para nga matinloan ang sala sang mga katawhan. Pero mga kauturan sa new heaven and new earth, mabalik na sa iya nga original nga purpose ang temple, which is to worship. Kag kung ato nadumduman mga kauturan, ginhambal sang Ginoo sa Biblia. Let them make a temple that I may dwell with them. Meaning, ang purpose ng temple is para nga mangin kaupod naton ang presensya sang Ginoo. Kag digto sa langit, mga kauturan, kung paminsaron ta, ang presensya sang Ginoo ara na. So may ara diri nga nahambal nga may wala yan ako nakita ang templo. So kung paminsaron ta mga kauturan, ang purpose ng temple is for the presence of the Lord to be with us. But there, ara na ang presensya sang Ginoo. Yes, and that's correct. Ma'am Erly, anong imo yang nakita na siplatan sining in the temple of God? Okay. So, may ara tagani ang konsepto. May templo gid bala sa langit o wala? Daw mo nang aton nga gina-venture nga Yes. kinahanglan sabton nga question. Pero kung aton hunahunaon mga utod no. Temple is being in the presence of God. Whether amo gani sa aton kung magsimba, bisan wala ta sa simbahan kung nagatuon ta sang pulong sang Ginoo, the presence siya sang Ginoo ara da. And may naghambal nga ang simbahan ko, when we say church, it's not about the building. It's about the people. It's the congregation that matters. Damo na bala. So, in that heavenly temple, mga kauturan, aton dumdumon, ang sentro hindi sa building, kundi sa aton ginasimba. Yung aton ginasimba, subong, hindi pa natin nakita. Pero in that moment, we will see the glory of God. Diba? So, ang sentro sa sina nga heavenly temple, ang aton manluluwas, ang aton Ginoong aton simbawon, kag kita nga magasimba sa iya. Yes. Oh. Kaya ang Biblia si Jesus sabi ng mention nga kamo mga templo sa ang inyo lawas templo sang Ginoo. Okay. So kita templo man, but the real temple is Jesus, is God. Okay. Kinahambal ni Ma'am Erly kay na nga ang intention sang templo diri sa duta nga ginsugo sang Ginoo nga himuon, agod nga ako magapuyo upod sa inyo sa aton pa companionship, fellowship na siya. Ti amo man na mga kauturan, kung adlaw nga Sabado ara ang presensya sa Ginoo. So we must be excited every Sabbath to go to church because ang presensya sa Ginoo ara sa simbahan na ti amo man na ti ang nakita ni John, sang dito nakita sa vision, si John Revelator, nga, I'm sorry, ang templo sa langit, nakita niya nga ang Ginoo nagapungkol, si Jesus, gapungkol sa throne, and everybody worship him. The angels, that 24 elders, that 4 living creatures, nakita ni John, nga nagasimba ini sila sa Ginoo. Nan. Kag the great multitude. Di dala na kita dira. Okay. Yes. So, mga kauturan, ang templo sa Ginoo ato sa langit. May isa pagit kauna nga ang bilog ng templo, ang bilog nga happy heaven is the temple. Wala man na problema mga kauturan because si Ma'am Joy naghambal nga it is not that important. Ang importante is the presence of God. Kag importante pag iguro pastor nga ara kita dito. Kay basig ka binaisay kita dari kung may templo gid man or wala tapos wala man gali kita dito, hindi man gali kita maka-worship. And that's correct. So, mga kauturan, the real purpose of the temple is the dwelling is the dwelling place of God in which we are going to worship. Ma'am Joy, in the presence of God, Arina, we will continue about the temple. What is this about the presence of God? So,
in the temple, hambaga ni Ma'am Early kagaina, the presence of God is there. So, kung aton tanawon no, damo ganun una or even, 'di ba? Hindi kita takos pastor tungod sang sala. Ang aton Ginoo subong nga panahon is unapproachable light. Yep. Hindi kita worthy nga magpalapit sa iya kayo makasasala pa kita. So kung didto na kita sa langit mga utod, ang aton sala madula na. Kaya napat amo nang worthy na kita nga makakita sa aton Yes. Ginoo kag magstay sa presence sang Yeah. Ginoo. Pero may ara diri nga konsepto ang ginaistoryahan namo ni Ma'am Early kagaina. So parang makakita daw kita sa Ginoo, ano ta Ma'am Early kinahanglan? Obedience. May pure heart. May pure May heart. pure heart ka. Okay. Kinahanglan isa sa requirements no para Sa beatitude, Oo, sa mo. beatitudes. So, isa sa requirements, para makita natin ang Ginoo, dapat pure aton Yes. tagipusoon. So, meaning kung hindi pure aton tagipusoon, wala ginang presensya sa Ginoo sa Yes. aton, no? So, dito sa langit, pure na gid kita. Pero ang pinakapamangkot, Pastor, paano naton maangkon ang ginatawag nga pureness Yes. sa aton kasing-kasing. Gani, Kaya oo. kung siguro, mga kauturan, ma-meditate kita, ha? Hindi kita anay magtanaw sa iba niya tao kung pure na sila or hindi. Yeah. Aton anay, kaugalingon ang aton lantawon. Yes. Pure bala ang aton mga tigapusoon or isa ka problema no magkadto ta sa simbahan pastor nga daw hindi na ta Mga hindi ba? hindi na ta malipay pastor nga magsimba kay Ganun. ang aton ginatan-aw ang aton mga kauturan ara naman si ano so daw ka budlay guro kung amo na ang aton padayunon nga pamatasan hindi gid kita makita sa Ginoo masubo man ina so nang pamangkot si Ma'am Early na masabat Yes. paano naton maangkon Ma'am Yes. Early ang Pure. pure nga tagipusoon Putli nga tagipuson. Kaya ti, ang beatitudes nagsiling, blessed are the pure in heart, for this shall see God. In heaven, mga kauturan, we will see God face to face. Amen. Now, maatong gidya mahikap iya nawong, okay, si Maria sang si Maria Magdalena, pag banhaw ni Jesus, gusto magtandog, siling ni Jesus, Mary Magdalena, hindi anay, kayo ay pa ko kasaka sa langit. So, kung dito nakita sa langit, dito na si Jesus, pwede na natin sa matandog. And those who can touch and see God are those pure in heart. Ano ang buot silingon sila, Ma'am Early? Mga kauturan, ang ginamin sang purity, hindi na nga pure kasubong, was hindi na. Or kung Sabado ka lang pure, sa iba nga mga idlaw, hindi na. Meaning, constantly pure. Kaghambal ni Ma'am Sheila, paano tana sa ma-attain o maangkon. It is, of course, through obedience. May arap ako nabatian nga, wali pastor nga, those who trust in themselves, equip themselves. Di ba kung kisa, nang grabe, gidata mga budlay. Pero those who trust God, abide in Him. Meaning, biskan ano pang matabo, abide. Biskan do hindi pa para sa aton kaaya-aya, obey. Doon man abla, obey lang sa gihapon. So, ang ini nga purity, pastor, maangko naton pinaagi sa obedience. Kag mga oturan, hindi man na siling nga nang masimba lang ko, pure na ang akon heart, maluwas na ko sa ulihi. Kaya kung kisa, bala mo nang masubo nga kamaturan sa aton, no? Doon ka katabo na balabiskan sa aton, Ma'am Sheila nga, basta makasimba lang ko. Requirements. Biskan mo attendance, basta makasimba lang ko, okay na, Adventista na ko, Christian na ko, people after God, amo na. Pero mga kauturan, hindi, gali bala, kung may mga nainitan may ka sa imo. bubunot pa ka. Oo, nang initan ka sa imo nga upuda sa simbahan, pero dumayo kayo lang kamo pro sa sulog, gali, hindi man. Biskan ano pa kasi ginaton nga simba mga kauturan, kung ang aton tagipusoon, hindi pure, pinaagi sa pagtuman sa tanan, hindi lang sa isa or sa pili nga kasuguan. Kundi sa tanan nga kasuguan, mga kauturan, hindi tagidya gali makita ng Ginoo. Because only the pure in heart will see God. Amen. Yes. Ma'am Joy, nag-mention ka about obedience. One way of attaining purity. Can you explain a little bit? So, amo to gani no hambal ni Ma'am Early nga. Actually mabasa nato na mga utod sa 1 Peter chapter 1 verse 22. Gin-explain na dira nga ang aton obedience magbunga sang purity.
Pero aton i-emphasize kid mga utod, may duha ka klase nga obedience. May ara obedience nga napilitan ka lang, galain imo buot. Pero may obedience nga out of love. Gusto mo ina ya obrahon tungod sa gugma. So wala sang force, wala pilitay. And I think the obedience sa ginahambal diri is really the obedience out of our love for God. For God. And tungod sa tungod sa gugma sang Ginoo no. Ubrahon naton kung ano ang ginasugo sang Ginoo. Ma-overwhelm ta sa katako gid sa gugma sang Ginoo, madula ang aton self sa sina nga process, diba? And I think that's the essence nga because of that nga gasalig ta sa Ginoo kay nagugma ta ang Ginoo man mag-transform sa aton nga maangkon naton ang purity. Kay sa aton kaugalingon bisan matambling-tambling pa ta Ma'am Early, hindi kita ya mapurya. Diba? Kay bisan siguro 8 hours na nga mo yung pagbuklat mo pasada ka naman dayon. So amo gid na siya consistent nga obedience, submission gid sa Yes. Ginoo. And that's correct. Amo na blang sa mga Ilonggo blang may ara nga mga binaraybay pito ka bukid akon ginlakbay leon kag tigre ang akon kaaway hindi ko balihon ang akon kabudlay basta makita ko lang larawan mo inday. Yes, ano ang nagsugo siya nga lakbayon niya pito ka bukid away niya leon kag tigre, it is love. Kaya amo na ang love ga result sa obedience. Oh, hindi mabudlay ang pagtuman, pag-obey if you have that love. Nga ara sa imo kag ginahatag ni Jesus. Ma'am Early, sa Wednesday na to, no more death and tears. Ano ni ang imo picture out sa sininga nga punto? Ang ini nga leksyon mga kauturan, kung madumduman ta sa aton previous lesson, sa contrary passages, wala pastor, na siling dito about sa rich man, kay Lazarus, nga mabatian, or for example, nga buhi sila lang, patay na sila, pero conscious sila, something like that. Pero iniya mga kauturan, ang no more death and tears, kung dito na ta sa bagong langit, kag sa bagong duta, gali ang mga kauturan, hindi na nga siling nga buhi man to sila, kagainantos man to sila, or nga ma-worry pa ta, parte sa ila. Kundi mga kauturan nga, dito sa bagong langit, kag bagong duta mawala na ining mga kasubo. Nga gintuga sang sala. Kunti ang mabili na lang ang mga memories sang kaayo sang Ginoo sa aton. Yeah. Mga kauturan, kalain bala nga nagakadto kaga-enjoy sa iban nga lugar pero imo sa piyak sa imo na sa likod sa imo na ara ay ano to sila dito may kinakaon na yan to sila, and that's the idea of God will wipe away our tears. Ang mga memories nga aton dito wala na kay we will not enjoy life in heaven kung may ara pa na nga panguna-una. Yes, ma'am. Okay. So, Aria, may nadumduman ko ang istorya nga akon, papang sa akon pastor. Nga nang Bible study sila sa isa ka malab. Hindi na siya makahulag, Ma'am Early. Daw, syempre, tigulang na siya, na hindi na siya makaserve even sa self. Tigiwalihan siya nga, kung magsunod ta sa kabubuton sa Ginoo, may kinabuhi kita nga waay katapusan. Ay, hindi gid siya magpabautismo pasok. Ay, hindi siya gusto sang kabuhi nga wala sang katapusan. Kay kung amo lang man ako no na iya sitwasyon, may pamapatay na lang siya. Pero mga utod, ang nami gid sa saad sang Ginoo. Kay nga aman, ang paglaong nga ginatan-aw ta, ang bag-o nga langit kag bag-o nga duta, dito wala na sang kasubo. Wala na sang kasakit, kag wala na sang pagluha. So, kung atong tan-awon, the reason nga hindi ta nanamian sa atong sitwasyon subong, kay mabudlay. Diba? Nagakasakitan ta, nagakakapoy ta, nagakasubuan ta. Diba? So, pero ang saad sang Ginoo nga bag-o nga langit kag bag-o nga duta, wala na sang mga amusin. Puro na lang gid kalipay pagdayeg sa aton Ginoo. Sino bala hindi na namian sina, 'di ba? Nga abala nga hindi nato ni pag-take nga saad, hindi nato ni pag-uyatan nga paglaom. Yes. 'Di ba? Kay kung ako kung tanaw natin, kung pwede lang mabalik ng Ginoo dason nga adlaw and we will have this privilege. Why not? Why not? And that's correct. Mag-volunteer kita guro, no? Kag mga kauturan, dapat ang aton gid nga hunahon temporary lang gid kita diri. Yes. Kag tinguhaan gid naton. Hindi sa aton kaugalingon nga kusog, pero sa Ginoo nga maka-angkon, maka-experience gid ta sining wala na sang pagluha. Wala na sang sakit. Yes.
Ma'am Joy and Ma'am Merle, sa ating Thursday nga lesson, His name on our forehead, mga kauturan, ang ngalan nga ibutang sa atong disilyo na sang Ginoo. Ang ako nakita di Ma'am Merle, Ma'am Joy, is God's ownership on us. Amen. Kay ti ari di sa atong nga forehead. Okay? And then, ang isa pagid nga, we will be serving God. Amen. Kay ti, ang Diyos nagiya sa aton posisyon kita sa Ginoo. We are servants of God. Okay. So, sa bagong langit, bagong luta, we will be serving God. We will be worshiping God. Okay. Because of His goodness, because of His love to us. Ang aton nga pagsimba siya, kusang loob gidiya. From the heart gidiya. Yes, Ma'am Joy. Anong imo na talupangdan rin? Sa ari rin no, akong ginakita, nga kung ara kita sa langit mga kauturan, ma-realize gid naton nga ara ta dito hindi tungod sa aton binuhatan. Kung di tungod sa aton Ginoo, tungod kay Kristo sa iyang pagpakamatay sa cross. Kag aton gitandaan nga ang kaluwasan not by works but it is by the faith of God. Yes. So wala gid tayo ipabugal kung ara ta didto ya nga syempre ako ya daw. Ari ko Maliit na dikit bagay. sa ako niyo. Tawa na bala. Ako niyo. But it's because we will be humble, knowing that it is God who saved me, the reason I am here. That's why in our thoughts, it's all about Jesus. His name will be in our foreheads. Amen. Yes, Ma'am Early. Kabay pa mga kauturan nga nang makalabo ta didto no. Amen. Nga kung sa diin ang ngalan sa Ginoo sa atong Lord pero mga kauturan kung paminsan ta diin na masugod dapat diri pa lang Amen. makit-an na Amen. si Kristo sa aton. So tinguhaan ta pinaagi sa bugay sa Ginoo by faith maabot achieve mga kauturan. Yes, mga kauturan, kami nagapati ni Ma'am Sheila Joy, Ma'am Early Grace, nga amo nahatag ang the best inyo. Not everything siguro nga inyo ginapabot. Pero ang pinakanamigid ng mga punto sa among leksyon, kami nagapati nga amon na-discuss, amon na-share sa inyo and God bless you. Ako na pangayuan si Ma'am Early sa iyang last take and eventually si Ma'am Joy. Mga kauturan, sa aton pag-style diri sa kalibutan, kung kisa makapaminsar kita, san upa ni mahabot ang Ginoo kakapoy na gindi. Biskat na ako gani, amo pa lang ni akong edad, nakapoy ako. How much more ang mga mas nauna pagid sa akon, kagrabe pagid ang inagyan sa akon. Pero mga kauturan, kung aton lantawon, ang aton nga pala abuton, ang great hope nga ginsaad sa Ginoo sa aton, tanan nga katabo sa aton sa kalibutan, we will take it ng lightly. I mean, hindi balasyado kita nga gakaapektuhan gid. Kay kabalo kita nga ang aton nga focus is ang palaabuton, ang ginsaad sa aton sa Ginoo nga new heaven and new earth. Kag akon gid nga pangamuhi mga kauturan nga aton gid maangkon pinaagi sa bugay. Amen. Ma'am Sheila Joy. Sa sininga lesson no, mga kauturan, ako nakita nga ang istorya sang aton kabuhi. Nakita na naton ang sinugdanan kag ang katapusan. Ang bag-o nga langit kag bag-o nga duta mga utod, preparado na tanan. Kay ready na tanan. Ang pinakadako naton nga ulubrahon subong ang paghimo sang desisyon. Sa pagpili nga mahimo kita nga isa sa mga sumilimba sa sina nga templo nga ginsaad sang Ginoo. Nga may mga tatak sang pangalan sang Ginoo sa aton mga agtang kag makaangkon sang perfect na gid nga kabuhi. Yes. Total happiness. Yes, Pastor. So, akong naghahatag ko sang padasig sa aton mga kauturan. Kung ano man kabudlay ang kinabuhi. Subong akong kisama ka pamangkot, ang may Ginoo gid ayhan. Nga daw ginapabayaan niya nako haw. Mga utod, ang Ginoo ara gid sa kada panahon. Kag siya gid nagahulat sa kada isa sa aton. So, kabay pa aton pag-unon ang aton pagtuo. Kay hindi nagapatigid ko Pastor Ma'am Early, hindi na gid madugay. Malapit na gid kita mag-abot sa sini nga dako nga paglaom. Nga mabalik na gid ang aton Ginoo kag kita na naton tanan nga ginabasa ta subong ayaw mo na ni siya gali. And it's beyond sa aton comprehension. Imagination. And that's correct. Ma'am Early, Ma'am Joy, salamat kid. Mga kauturan, gamay lang pagantos. Just a matter of 70 years diri sa duta. Just a matter of 50 years aton pag-alagad sa Ginoo. Kag beyond our imagination, amo ni matabo gini ni mga kauturan because this is the Word of God. Nga ang padya sa aton is eternity.
wala sing katapusan, gamay lang nga kapital. Ini nga akong mga upod, mga CPA ni sila, mga business people na sila. Gamay lang ang investment, gamay lang ang kapital, pag-antos sa paglagad sa Ginoo diri, and our dividend, ang aton makuha mga kauturan nga mga ginansya is more than enough our imagination. God will be there with us. We will be there with God, and then we will forget everything. All our minds is all about happiness throughout eternity. Ang Diyos magkapakamayo sa aton. Ma'am Sheila Joy, kindly close our meeting with a prayer. Magamuyo ta. Diyos nga balaan, salamat sa paglaom ni ginhatag mo sa kada isa sa amon. Nagahangyo kami o Diyos nga uyati ang amon mga kamot. Giyahay kami nga sa pagpadayo naman sa pagkinabuhi diri sa kalibutan. Kami gid magmatutom dira sa imo. Ibuubo ang balaan nga espiritu nga amon tagsa-tagsa ka kinabuhi ma-reflect ang imo mga pamatasan. Kag mahimugid kami nga takos ang amon mga pangalan masulat dira sa libro sa kabuhi. Kag kami, kag ang tanan mga katawhan, ilabi na ang nagapamati sa sininga programa. Masulat amon pangalan sa libro sang kabuhi, kag kami magkilit anay upod sa amon manluluwas dito sa langit nga imong aman sa kada isa sa amon. Salamat nga ikaw matinumanon, kag ikaw magasabat sa amon mga pag-ampo, kag ikaw magpatawad sa amon mga sala, sa ngalan sa amon manluluwas nga si Jesucristo. Amen. Amen.